Western Visayas nagapanguna sa may pinakadamo nga napatay matapos nakagat sang layaw nga ido nga may rabies. Mercy killing sa mga layaw nga ido sa syudad, una na nga ginatanaw nga solusyon. Apang syudad nagpahayag nga hindi na ini pagdayunon. Sa dugang nga detalye makaupod naton si Zen Kilantang, live sa Barangay San Isidro Haro sa syudad sang Iloilo. Zen? Adrian Kate Darrell nagdangat na sa 24 ang napatay bangod sang rabies sa Western Visayas matapos nga makagat ang mainis sang layaw nga ido. Ginatatap sang maayo ni Manong Chester ang iya mga hinuptanan nga si Spike kag si Bruce. Sunod sa iya, kinahanglan nga pabakunahan ang mga ido agud hindi na makahalit pa sa ibang nga tao. So ikaw, sir, paano ka magtatap sa mga ido? Do pares man sa pagtatapos bata ko. Sang damlag lang nangin mainit nga topiko ang pagpaidalom sa mga stray dogs sa euthanasia o kon mercy killing sa syudad sang Iloilo. Sunod sa City Veterinary Office, ini ang last option sang syudad sa mga ido nga yara sa ila kustodiya. Pananglit nga hindi magawad sang tag-iya kag wala may maadoptar ginapatulog nila ini. Ini ang ginapatuman santo sa RA 9482 o kon Anti-Rabies Act of 2007. We don't want to do that. But it is the mandate of the law. And human health is more important, human lives is more important. That's why even with a heavy heart, nag-decide ako ya kung patulugon niya kundi kung why man kami alangan nga pagutman mong ido. Ini naman ang ginpakamalaot sang pila ka animal advocates group. Bagay nga ginpauntat sang alkalde. Plano sang syudad nga magpahimo sang dog pound para butangan sang layaw nga mga ido nga madakpan. After nga may salakyan na ta nga para idakop kag may dog pound na ta, after then maybe we can start thinking about what else to do. Samtang naglabot na sa 24 ang napatay sa rabies sa Western Visayas, kalabanan sa mga biktima, nakagat sang layaw nga ido. Nagapanguna ang rehiyon sa bugos nga pungsod sa rabies cases. Gani luyag ni Kagawad J. Treñas nga ipatuman ang ordinansa nga nagamando sa pagpatukod sang temporary shelter sa mga ido sa tagsa ka barangay. I have been calling and will keep on calling for the implementation of the ordinance and for the creation of the city pound. Kate, samtang wala pa sang butangan sang impounded nga mga ido, ginaganyat sang city government ang mga pet owners nga mangin responsable agud wala na sang may magliuliho nga layaw nga ido. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.